Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nagdangat sa 7 kabilyon ka pesos ang halit sa kalayo sa 18 ka mga stalls nga nasunog sa merkado sa kabakungan sa La Castellana. May mga lugar na sa Luzon, kag Visayas sa ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa bagyo nga amang. Motorcycle rider nautod ang tiil matapos mabunggo sa nagaparking nga pick-up. Illegal structure sa sulod sang Old Airport sa Bacolod ginausisa. Kag sa good vibes mga campsite sa Negros nga para sa barkada kag pamilya. Iratanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may mga lugar sa Luzon kag Visayas nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa Bagyo Amang. Ang sentro sang Bagyo Amang ang yara na sa 270 kilometers east sang Vira, Catanduanes as of 11 a.m. kaina. May kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour kag pagpangmadlos nga 70 kilometers per hour. Ang Catanduanes, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon, Polillo Islands, Marinduque, Masbate, Ticao Island, kag Burias Island sa Luzon ang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1. Ang Eastern Samar, Northern Samar, Samar kag Bilira naman sa Visayas ang napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1. Mabunok nga pag-ulan ang ginapaabot sa Samar provinces sumugod subong nga adlaw tubtub sa Huwebes. Ginapaabot man nga magapadulong sa Bicol region si Amang kag posible ang landfall sa may Bicol Peninsula. Ginapaabot man nga magahuyang kag mangin isa naman liwat ka low pressure area si Amang sa Huwebes o kung sa Biyernes nga adlaw. Ginabisuhan ang tanan nga mag-ulo aligmat ilabi na ang nagapuyo malapit sa baybayon o kung sa suba bangod sang posible nga pagsaka sang tubig kag ang mga nagapuyo sa kabukiran nga mag-andam sa posible pagluntad sang landslide. Sa number 9, si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang gindesignate bilang acting governor sa karon sa probinsya. Sa executive order nga ginpapanaog ni Governor Eugenio C. Lacson sumugod Abril 10, 2016 ang pagpungko ni Ferrer bilang gobernador. Si Lacson ang nagpadulong sa Australia sa personal nga rason. Sa EO ni Lacson, ang pag-designate kay Ferrer ang tubtub sa kalawigon sang travel sini o kung tubtub nga sa ang liwat makabalik. Sunod sa kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, magabalik ang gobernador sa probinsya santo man sa pagbukas ng Panaad sa Negros Festival sa Abril 17. Sa number 8, Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco nagkumpirma nga siya magatambong sa opening sa Panaad sa Negros Festival sa Madasuna Lunes, Abril 17. Inisunod kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz nga nagpahayag man nga padayon sa karon ang pagpanghanda para sa among nga kahiwatan. Sunod kay Acting Governor Jeffrey Ferrer, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. o puring iyang asawa nga si First Lady Liza Marcos ang hindi tigayon makatambong sa opening kag padayon pa nga ginalantaw kung sa diin sila nga schedule tigayon nga makalusot para sa pagtambong sa selebrasyon. Dugang pa ni Ferrer, wala pa makahatag sang feedback ang talatapan ni Vice President Sara Duterte kung makatambong ini sa Festival of Festivals. Samtang may 27 naman nga nagapakigbahin sa linay sang Negros ang San Carlos City, Pulupandan, Pontevedra kag San Enrique lamang sunod kay Diaz ang wala sang tiglawas para sa amo nga pageant. Ang mga paindis-indis sunod kay Diaz magahatag man sa dako nga exposure sa tag sa Cabanwa kag syudad sang ginatiglawas sang tag sa Kalinay nga nagalakip man sang pagkilala pagid sang ilang nga mga kultura. Ginatutukan man sa karon ang wala pa natigayon nga pag-release sang 50,000 pesos nga subsidy para sa linay sang Negros participants. Padayon naman ang pagpanghanda sa mga LGU booths. Booths are ready, ang physical... All the LGUs? Yes, yes. Nag-sige pa ang last-minute preparations, no?
no LGU wants to be seen during the Panaad Festival nga daw hindi preparado ng ilang booth. So, sige-sige ang aton nga physical preparations, no? Attorney, in time sang opening ara na si Gov, no? Yes. Ara na si Gov, ang libre Gov is until April 16. So, on the 17th, he will be present during the opening ceremony. Sa number 7, demolition ang sarang ipatuman sa syudad kung hindi matigayon ang negosasyon sa mga pamilya nga nagapuyo sa Mambulo Creek. Sa 26 ka mga informal settler family sa kilid sa Mambulo Creek sa Barangay 8 sa Bacolod City, siyang padri ang wala masailuhan kag kalabanan sa ila na disqualify sa socio-economic survey sa Bacolod Housing Authority para sa relocation site. Ang ilang mga puluyan ang kabahin sa mga kabangtanan nga nagakadelay ang revetment kag flood wall projects ng DPWH sa among nga sapa. Sunod sa kay City Administrator Pacifico Magari III, liwat nga magasapol ang syudad sa mga apektado nga mga pamilya upod sa mga natungdan nga ahensya agud nga matigayon ang negosasyon antes pa man posible ipatuman ang pagdemolish sang mga balay. Humalin sa ginsuguran sang DPWH ang proyekto, may pila sa mga pamilya ang natagaan sang masayluhan nga lugar sa Purok Araw relocation site sa Barangay Vista Alegre. Iban sa ila, voluntaryo man nga nagdemolish sang ilang mga balay. To really talk to them, kaya may mga available relocation sites naman sa holding area. Last resort naton is of course kung city na siya nga property ng may prerogative ang aton housing board to issue ng resolution for the demolition, pero that's our last resort. We wanna proceed into active dialogue with these residents nga paitsindihon sila nga may other sites man para makaproceed na sa ibang nga programa. Sa number 6, tiil ka motorcycle rider ang nautod kag nagtapik sa pick-up nga iya nga nabungguan. Nautod kag nagpilit ang tiil sang isa ka motorcycle rider matapos ini magbunggo sa pick-up nga nagapark sa kilid sa nga dalan sa highway sa Barangay Kalumangan sa siyudad sang Bago. Ang biktima ginkilala kay Efren Centena. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan gikan norte padulong sa sur nga bahing sang dalan ang motor sang hinali na lang nga nadulaan sang kontrol ang driver. Nadanog sa kilid sang dalan sunod sa pulis ang motor kag iya nabungguan ang likod sang pick-up nga nakapark. Ginabulong karon sa ospital ang biktima nga nautdan sang tiil. Sa number 5, isa ang patay, isa ang naluwas gikan sa pagkalumos sa separado nga mga insidente sang pagkalumos sang Semana Santa sa Negros Occidental. Patay ang 38 anyos nga si Richard Paburada matapos ini malumos sang Domingo sa Barangay Kamindangan sa Sipalay City. Sa investigasyon sa PNP, nagpaligo lang sa suba ang biktima malapit sa ilang nga balay. Sa ginpangita, nasapuan ang lawas sa biktima sa idalom sang tubig sa suba kag naipit sang bato sa may buho. Amo siniyang posible ginhalinaan sa pagkalumos ni Paborado suno sa pulis. Samtang, tigayo naman nga naluwas ang isa ka persona sa Silay City matapos inigin salbar sa kapulisan sa iya pagkalumos sa Malugo River sa Barangay Ilopez. Suno sa PNP, nakita sa pulis nga si Lieutenant R.V. Esquilio nga na-assign sa Police Assistance Desk nga nagapangayo sa tabang ang lalaki nga nalumos gani ila inigilaw niya ginrespondihan sa iya mga upod nga mga pulis. Matapos giluwas, gitagaan ni isang CPR kag gindala sa ospital. Sa number 4, survey kag inspeksyon ang patigayunon sang syudad sa sulod sang daan nga airport. Nalakip nga pag-ausisaon na natukod nga illegal structures. Ang pagtukod sang access road nga magaangot sang Barangay Tangub kag Barangay Singkang Airport kabahin sa mga plano ni Mayor Albi Benitez kabangdanan nga ginaduso niya ang Joint Development Project upod sa SM Prime Holdings Incorporated nga amo ang nagbakal sa malapit
20 ka hektarya nga propiedad sa daan nga airport sang syudad. Sa nasakpan sang daan nga airport tuyo itukod ang sang syudad ang isa sa 4 ka mga access roads. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang katapos ng City Engineer's Office natalana magpatigayon sang survey agud mapatod ang kadamuon sa mga informal settlers nga sarang man maapektuhan sa ginaplano nga construction sang access road. Magapatigayon man sila sang inspeksyon sa old airport tungod may mga ginaaligar illegal structures nga yara sa sulod sang daan nga airport. Ginsiling ni Ting nga wala pa sila sa may nabaton nga reklamo gikan sa Civil Aviation Authority of the Philippines kag SM Prime angot sa mga ginaaligar illegal structures pero kabahin ini sa ila tagaan sang atensyon. Ilang taon na namo kung ano ang pagplastada sa ila kay ang ano anay malagyan mo po way pagiko kung ano gina mag-specific kay may kami naka-survey. Kaya kung mag-survey mapa-inspection gina kay para kung amo na gusto ni Mayor by next month masugura na dahil. Sa number 3, Vice Governor Jeffrey Ferrer bukas kung anuman nga plano para sa 2025 elections. So sa si Gobernador kung ano ang ihatag sa makaako sa iya amo ang iya nga atubangon. Yan na sa last term ng yatiayon nga si 4th District Congresswoman Juliet Marie Ferrer sa Kongreso. Sa karon sunod sa kay Vice Governor Ferrer, hindi pa Manila mapatod ang tanan. Subong bukas ang tanan nga posibilidad. Samtang bukas man si Vice Governor Ferrer sa proposal nga magupod si Governor Eugenio Lacson sa United Negros Alliance. Si Ferrer ang presidente sang UNEGA. Bago sa iya ang among proposal sunod sa kay Ferrer. Damlag pa, ginpahayag ni Mayor Salvador Escalante Jr. nga may mga rekomendasyon nga agdahon ang gobernador sa pag-upod sa UNEGA. Pero ginsiling ni Escalante nga opinyon niya ipabilin anay ang mga bagay kay mabakod man ang koalisyon sa tunga sang UNEGA kag Love Negros kung sa diin katapo si Lacson. Ano ang ihatag ni Lord sa aton nga mission tubangon talang na. But with that, di ka pa man kasiling. It's everything here, it's open but last term ni Kong Union. Sa number 2, Syudad sang Bacolod ang maga-review sang road projects sa mga contractors kag maga-monitor man sa mga proyekto sa DPWH. Nagmando na si Mayor Albi Benitez sa katapos ng City Engineer's Office nga usisaon ng mga road construction projects ilabi na ang wala pa matapos sa mga contractors sang syudad. Luyag man mapasiguro sang alkalde ang date of completion sang sininga mga proyekto pati na mga road kag drainage project sang DPWH nga sara makaapekto sa lakat sang trapiko sa syudad. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, iga-review man sa syudad ang mga proyekto sang ilang mga contractors agud mapatuman ang mga penalidad kung may mga violation nga makita. Nagapakig-angot naman ng DPWH sa syudad agud matigayon ang mga pagpanghanda upod sa Bacolod Traffic Authority Office para sa ila pagapatigayonon nga proyekto. Ipa-review namon kay may ara ng standing man nga order sa aton city engineers nga latawon ang mga past na kay gin-direct na ni mayor nga ipang-impose ang penalty. So pangayuan ko na sir report si engineer kay manotice ta anay ang proper naton nga is dason ang penalty. Wala ba siya may band pa na sir mo? So i-review namon ang wala pa releasean band kay dira ta mabantay sa mga deductions kang iban nga naglapaw sa number of days. As to the DPWH projects, amo na sir, ongoing ang coordination. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagdangat sa 7 milyones pesos ang balor sa halit sang kalayo na nagtupok sa 18 tanan ka mga stalls sa barangay Kabakungan sa Banwa sang La Castellana. Ini ang video nga kuha ni Professor Alexander Magno Romero sa nagluntad nga sunog sang kahapon sa barangay Kabakungan sa La Castellana. Parayon sa gihapon ng investigasyon sa Bureau of Fire Protection kung ano ang ginhalinan sang kalayo nga naglamon sa mga bloke sa merkado. Sunod sa BFP, 18 tanan ka mga stalls sa merkado ang nasunog. Launa sang kaagahon nagsugod ang kalayo. Kag malapit na alas 3 ang kaagahon na fire out. Naglabot sa 7 milyones pesos ang halit nga gintugas ang kalayo.
Ang iban sa mga baligyaan, bago gid lamang nakapangumpra sang stocks kag naubos sa sunog ang ilang mga ginkumpra. Wala naman sa may na-report nga nasamaran o napatay sa among insidente sulod sa BFP. Ginsapol ang mga tag-iya sa bloke nga apektado sang sunog sa mga konsihal, DSWD, DRRMO, EEDO kag BFP kag silang pagabuligan man sang banwa. Si Congressman Dino Yulo ang nagpalabot man sang iyang bulig sa mga nasunugan. Sa Good Vibes, basta summer, isa sa mga lingaw nga outdoor activities amo ang camping. Diin bala pwede maka-camp nga may matang mga talan-awon. Yaring report ni Romeo Subaldo. Summer na, kagun summer, isa sa mga lingaw nga trip amo ang mag-camping. May pila ka mga lugar nga hindi tuman kalayo nga pwede campingan diri sa Negros. Kung trip mo yang nature trip kag camping, pero hindi lawigay nga taklaranay sa bukid, ang Camp Amadura sa may barangay Kaduhaan sa Sitio Aluyan, sa Cadiz City ang pwede sa imo. Pwede pang pamilya o kung pang barkada. May malapad nga grassland kung sa diin makapili ka lang sang area nga huyag mo sa tapan sang tent. Halos kada corner, grammable. Gikan sa ibabaw, makita mo ang kabukiran sa palibot kag pati ng city light. Kung di ka gusto mag-set up sang tent kag matulog ka na lang, pwede man diri. May overnight cottages man sila kapag bugtaw mo, kabukiran ang naga-good morning sa imo. Gusto mo naman malapit lang sa Bacolod ng mga 30 minutes lang na drive, pwede ka diri sa may Balay Gawahan sa Sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Mag-via Granada nga dalan, madasig lang makalabot sa lugar kag sa higad lang sa kersada. May lugar para sa pag-set up sa tent, kag may cottages man for overnight. May swimming pool man para dugang nga kalingawan ilabi na sa mga kabataan. Pwede man din magkapilang kag magpamahaw for the day para makapalayo-layo lang sa makadali sa masako nga syudad. Kag sa kapaang sang weather subong nga summer, basi gusto nyo mag-camping sa matugdaw nga lugar pero malapit lang. Ang Treehouse Campsite ang swak para sa inyo. Makita ini sa may Barangay Katilingban sa Talisay City sa tiilan lang sa Mount Marapara. Literally, ang swimming pool ara lang sa tiilan sa bukid. Kung swertehon ka, pagsaka mo diri, pwede mo maabtan nga naga-fog ang bilog nga lugar. Pwede man mag-tent, kag pwede man mag-rent sang kwarto sa mismo nga treehouse. Kung for the day lang ang trip nyo, pwede mag-food trip kag magkape diri. Initanan ng mga campsite ang makita lang sa Google Map. Barb, kagi ka pa camping? Maguna ko na. Bisa nag-edad ko, wala na ko katilaw camp. Sang bata pag ito. Girl Scout. Oo, kasadya, di ba lang? Ako okay lang mag-camping basta may banyo. Oo. Pero isa na sa mga challenges, luming ha. Naglami naman siya i-try-liwat sa muna nga panahon. Kagapit itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa ng eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.